Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati kag welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Inya Biyernes na gid Monday the Wilma. Again, thank God it's Friday, TGIF kita. Para iya sa edisyon sa This is my life, Nobyembre 20, tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa aton mga palangga nga mga tagpalamati diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Dira sa Guimaras, sa apat man ka mga probinsya sa Isla sang Panay, Iloilo, Rojas, Capiz, Antique, no, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag sa Palawan, kamusta mayong hapon? Sa mga nagpadala sa ila sa mensahe, madamo gid nga salamat. Dira man sa bahin sang Masbate. Ha? Sa Masbate, kag sa bahin man sang Romblon, especially diri din ganito tuwe. Kahidjukan Romblon, mayong hapon lang dira sa inyo. Ang hambal ni Tita Wilma of Danay kita, tubtubtak na alas 3 sa sininga hapon sa paglingaw man sa inyo. Pero sa ito naman Christmas countdown, Tita Wilma, pila na lang gani kab adlaw ang nabilin man? 35 days before Christmas Day, December 25, and 42 days before January 1, 2021. Happy New Year! Ha? Ti ano na, kay ti Biyernes na subong Sabado na buwas, dason naman nga Sabado, pag tapos ang buwas nga Sabado, dason nga Sabado, katapusan na nga Sabado sa bulan sang Nobyembre. Na tipo na bala din ninyo, kag inyo na bala na amat-amat kaayo ang inyo nga mga Christmas decorations. Okay lang, go lang ng go anay kita. Pero, sa aton man na obserbahan sa karon sa pila ka mga lugar diri sa aton, sa isla sang Negros, probinsya sang Negros Occidental. Aton mga kauturan dira paghalungged na extra careful sa gihapon na tungod sining ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19 na. Sa ito nga mga nakuha man nga mga updates demper masubo man kay ti ang City Hall dira sa Kabangkalan City sa karon lockdown. Tungod man sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga mga empleyado. So sa aton dira mga kauturan sa mga palangga man naton nga mga tagpalamati sa nahambal na naton, wala sang malain sa nagahalong kag wala sang madula sa aton kun ano gid man, di ba? Kay ti inaiya para tanan sa aton kaayuhan mo, hindi na sa kaayuhan lang sang isa, duha or tatlo, kundi kaayuhan gid naton tanan nga kinahanglan hindi gid kita magsalig. Kay bisan gani kita diri sa syudad sang Bacolod, Banwa sang Bacolod, ginapahalong man. Pasalamat kita kay sa aton man update, may 34 kabag-o nga kaso. Probinsya sang Negros Occidental na Tita Wilma. 15 ang bago nga kaso sang coronavirus diri sa Banwa sang Bacolod nga sa karon may kabugusan na nga kaso nga nagalabot sa 5,188 na. Kag sa probinsya naman sang Negros Occidental, 34 ang bago nga mga kaso
nagalabot na ang kaso ng coronavirus sa probinsya sa 5,513. Kag sa bugos nga pungsod, dito 413,430. So, sa 413,430, 374,939 ang mga nag-alalayo. Kag sa bugos naman nga kalibutan, titawe, ang suma total sang COVID-19. 57 milyones na, masobra na. Wala na may simenahan, no? Pinseron mo na. 57,228,108 kakaso na ang coronavirus diri sa aton or sa bugos nga kalibutan, pati na ang diri sa aton. Suma total yan na halin diri sa Bacolod, probinsya, bugos nga Pilipinas, nagkalain-lain nga mga pungsod na gintingob. So, hindi gihapon kita mangin kampante. Dapat padayon kita nga magahalong. Di ba tawe? Gani, relax lang ka mo dira sa mga nagaupod sa aton sa ilang mga radyo, sa liwat mayong hapon sa inyo, kag sa mga nagaupod man sa aton sa Facebook Live, na? Ara sa Action Radio Bacolod, as long as may Facebook account, ikaw, kung may cellphone ka, wala ka pa Facebook account, malagin, maano ka na, ma-register ka ino. Once nga ma-register na ikaw, kag gusto mo mag-upod sa aton sa Facebook Live, search mo lang ang Action Radio Bacolod. May ara, dira, kita pwede nga mapadalaan sang inyo sini mga mensahe sa aton sini mga public affairs program na may live dira. Click nyo lang. Upda na kita tugtog-tag na alas 3 diri iya sa This is My Life. Kag syempre naman, pwede man kamo makabisita sa amon sini website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph kag pwede pagkikita maka-updanay via YouTube, no? Sa YouTube ay ang Action Radio Bacolod. Pero sa sinianay nga bahin, luyag anay naton pasalamatan ang tanan nga managpalabot sang ila sini mga donasyon, ang tanan nga nagbatsyag, no? Nga nagbatsyag kag nagpaambit sang ila sini concern, sang ila tawhanon nga kaluoy sa iton mga kauturan nga naapektuhan sang bagyo dito sa bahin sang Luzon, sa mga natipon man sang Operation Tulong Task Force. Yes, upod man ang non-government kag non-profit organization, ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ang PASFAST, nga amo iya ang naghatag man libre nga shipment sa mga donasyon pakadto dito sa Cagayan. Kag yes, sa may Trinity Christian School, no? Sa mga natipon naton nga mga bulig halin sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati, kami tanan hugot gid nga nagapasalamat sa inyo. So sa mga naghatag karon, lawago naton, acknowledge naton ang inyo sini mga bulig nga ginhatag para sa aton mga kauturan man nga naapektuhan sang mga bagyo kag hasta subong nagaantos pa sa epekto sini, di ba? Oo, sige. Kag sa siniman nga hapon, syempre, bantayan man pila naton ka mga updates nga madulong sa inyo, plus man ang aton sa ni weather update, ang aton basahon man nga mensahe halin sa aton messenger sa sini nga hapon, gugma. Ang gugma natungod sa iya ex-boyfriend na kag magluwas man sina inyo man mga greetings kag inyo man mga comments, pwede ninyo ma-share sa aton dira sa may Facebook Live sa mga nag-upod sa aton sa ilang mga radyo. Inyo greetings man kag inyo mga comments karon, pwede man ninyo share kay Tita Wilma diri sa aton text hotline sa 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Sa kutob sang aton lang malabutan. Kag sa aton naman mapaambit sa inyong impormasyon sa sininga hapon, anong nasiplatan ko to kainam, ning bulak balasang kalabasa. Nan. Hibaluon taman, katilaw na ka muna. Katilaw ko na bala sa madumduman ko sa una mo na luto ni nanay ko. Nan.
ang bulak sang kalabasa. Kag syempre, ang mga nagahulat man sang ila zodiac sign para sa aton horoscope kada hapon, bantayan ina. Na? Okay, Tita Wilma. Sa update man naton sa dalagan sa aton sinipanahon, from pag-asa ti ara. Ang northeast monsoon ukon ang amihan inigihapon magadulot sang panalagsa nga pagulugal umtubtob magalumon nga kalangitan sa bahin inaiya sang Babuyan Islands kag Batanes. Kag suno man sa pag-asa, ang extreme northern Luzon nagid lamang amo ang apektado sining amihan. Kag ang iban pagid nga bahin sang aton pungsod lakip na dira kita diri sa Visayas, ina naman ang aton niya nga mabatyagan ina tungod naman sa localized thunderstorms. Pero may posibilidad magka-eksperyensya sa panalagsaman nga pagtupa sang ulan tungod sa thunderstorm sa sininga hapon o kon sa kagab-ihon man. Ang temperatura naman nga aton mabatyagan, do kanami lang, halin kaina, Bitita Wilma, ang kaagahon 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Pero sa siningation, diri sa Bacolod, ang aton mabatyagan is 27 degrees Celsius. Amo inang mabatyagan naton iya. Kag si Haring Adlaw, kainabaw, ulo adlaw na siya, nagpakita, alas 5:59, na? Alas 5:59 nagbutlak si Haring Adlaw, kag magatunod siya karon alas 5:24 sa kaponan. Timprano, kay timprano po sa gali iya matunod karon. Alas 5:24 pa lang. Maano na? Madulom-dulom ng atong sinipalibot. Okay, Tita Wilma. Sa iban paginaton ka mga updates na nakakuha sa akon atensyon kaina, ang hotspots ni balasang COVID-19 sa karon. Kay ginkilala inis ang Octam na amo ni sang research team sang University of the Philippines, di ba? Nga ginakonsiderar nila o ginakilala sang Octa Research Group bilang hotspot of serious concern. Gintawag na nila hotspots of serious concern ang duha ka mga syudad kag 7 ka mga lugar kag ginakabig nila nga high risk area sa pungsod. Ina tungod man sa padayon nga pagsaka sang numero sang kaso sang COVID-19. Ining duha ka mga syudad amo ang Baguio, no? Baguio City kag Davao City. Nga nagapadayon man nga maka-record sang mataas nga kadamuon o kun numero sa sining bulan sang Nobyembre. Makitaan man naka-record ang Davao City, no? Ang Davao City naga-record 104 ka kaso kada adlaw. 104 ka kaso kada adlaw ina umpisa sang Nobyembre 8 tubtub 14. Samtang sa bahin naman sa Baguio City 44 kada adlaw ang kaso sang COVID-19 dito iya. Paandam sang Octa sa amo nga mga syudad. Bangod iya nga nalabot na nila ang 80% hospital capacity. So no iya sa Octa may posibilidad maga-eksperyensya ang hospital sang kabudlayan. No? Matawag na nila nga may hospital burden. Kabudlayan para sa mga hospital sa mga masunod nga mga sinima natungod sa masako kag nagadamo nga kaso sang COVID-19. Gani panugyan nga kung mahimo, mas pagyed nga pabaskugon ang testing, ang contact tracing, kag isolation para nga malikawan ang paglaptas ng virus. Pero kalakip naman sa 7 ka ginakilala nga high-risk area among mga masunod. Ang Makati, La Trinidad, Benguet, Itugon, Batangas City, ang sa Itugon, bahin pa na sang Benguet nan. Batangas City, Lucena, sa may Quezon pagid, Lopez, Quezon, Pagadian, kag Zamboanga del Sur. Ang basihan naman sang Octa para malakip ang ina nga mga lugar sa hotspots
amo ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw kag sunod-sunod pa. Mataas nga positivity rate, kag attack rate, kag hospital capacity. Amo nang ila ginatanaw dira. Di sa karon, may kabugusan na ang aton sa Nipungsod, Pilipinas as mentioned ni Tita Wilma kaina, no? Sobra na 412,000, di ba? Yes. So, amo na siya ang ginakonsiderar sa karon duha ka mga syudad kag pila pagid pito pagid ka mga lugar sa pungsod ang gina-consider hotspots sa coronavirus. Baguio City kag Davao City. Nan. Ti pasalamat kita diri Subong, kita diri sa Negros Occidental kag Dakbanwasang Bacolod, no? Pasalamat kita. Amat-amat nga nagahagan-hagan pero kinahanglan sa gihapon padayon naton nga paghalong. Ang isa pagid nga ariho ang natungod bala sa COVID-19 testing kit na ginaprubahan na sang US Food and Drug Administration, bot silingon US FDA, no? Ang pinakauna nga COVID-19 self-testing kit nga pwede nato niya magamit sa balay for home use. Na-mention diri, no? So, gin-approve ina sang US FDA. First COVID-19 self-testing kit. Ang single-use test, makasarang ina nga maka-release gila yun sang result within 30 minutes gid lang. Ina himo sang kompanya nga Lucira Health nga nahatagan na sang emergency use authorization para sa home use. So, gingamitan man ang test sang self-collected nasal swab sample para sa mga individual nga nagaedad 14 anyos pasaka nga suspected COVID-19 patient. Suno man kay FDA Commissioner Stephen Han, ina ang makabig nga pinakauna nga self-administered COVID-19 test kit. Kaga pwede man ina suno sa ila magamit iya nga kit sa mga bululngan. Kung diri guro sa aton, kung may ara na diri guro sa Pilipinas, tagpila na siguro ay hano. Abi, ulat-hulat na abi. In kaso, gid man. Tawe, no? Okay, kita niyo ng bagong logo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Agin pakita na ya, agin pakita na in public sa BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas ang bago nila nga logo. So, sa BSP, ang bago nga logo, may ara gihapon ang Philippine Eagle, pero bilog na ang picture sini nga iya color gold, na ang color niya is gold na ang inspirasyon sa bago nga logo ang ginkuha man sa mga wildlife photographs sang actual gidiya nga Philippine Eagle. Kaga makita ang tatlo ka stars sa ibabaw sang amo nga eagle nga agila, no? Kung makita ninyo sa mga nagaupod sa aton sa FB Live nan. May tatlo ka color gold nga ara sa ibabaw sang Philippine Eagle nan. Tatlo ka stars ang inspirasyon nga ina. So makita naton ang tatlo ka bituon na ang paggamit gihapon sang agila sa bago nga logo, hindi lamang tuyo nga i-representar ang Bangko Sentral ng Pilipinas, kundi pati man ang bugos nga pumuluyong Pilipino. Kagamiton ang ina nga logo, inang bago nga logo nga ina, umpisa iya sa January 2021. Dira na suguran. Next year, Tita Wilma, no? Okay, 1:47, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang ka muda, Si Tita We, mabalik pa? Oy, dali lang, may nagmunutot, tawe tuod na kang sa mga balayran, ang balayran, takuno sa ginakonsumo, nga kuryente, masaka, bantayan nyo lang, kay may aragin man pagwang Seneco, nga magapatuman sila, siniya nga bulan, ha? Sa report man to kaina, no, sa aga, nga
magapasaka 71 centavos per kilowatt hour, di ba? Ang Sineco, mga lot-kalot naman ni sa ulo pag panghatag bill nga bago, pero no, ulato naton ang official sina nga balita. Okay. Alaw na 48, relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Whatever your Hi and hello sa itong ni mga palangga dire sa FB Live. Morales Mel, Boss Inday. Inday, good afternoon. How was your celebration? How was your birthday celebration yesterday? Hope nga happy gid ikaw. Wow, hello man ko no nanaywe. Love you man ba si Mami Toys? Mga nag-celebrate na si ila birthday kahapon, no? Di ba? Okay, good PM. Taga-monitor lang kami diri. Tamyaw lang lihog si Choi Formin, Choi Eddie Kilyain, kag Choi Lofi Bahelio. Thanks, Gid. Tunog di akong radyo. Ay, salamat, Gid, na? Kay Inday Grace Idkan. Mayong hapon lang dira sa imo. Inday Jean Officer. Hello, Tita We. Monitoring. Love you. Aha. Good afternoon po. Watching from Imus Cavite, si Martin Aliling. Hi, Tita Wilma. Tita Wilma, Mike John Seva. Mayong hapon tamyaw ko lang Buylugan Brotherhood. Diri sa Moises Padilla. Salamat, Gid. Mayong hapon tawe. Siling ni Christ or Christ Carrie Paul Javier Tanatan. Mayong hapon tawe. Hi lang kay Chay Jonah Di Bulgado Lanzar. Watching here from San Enrique. Kadamo da sa inyo. Godspeed. Sa mga taga San Enrique, especially dira sa may poblasyon, da sa Sitio Ubos, mayong hapon gidira sa inyo tanan. Hi nang, good afternoon. Yes, Inday, mayong hapon man sa inyo. Apo, Himenea, tama po. Reaction niya na sa mga ginpanghambal ni Tita We. Siguro kaina. Mayong hapon, Tita Will, mamati lang kami diri sa Canlaon City. Halin kay Inday Jean Marie. R.R. Montuarihinyo. Hello, Tita Wilma. Basaha ang akon. Masubo siguro. Nga hinunanon. Tita Wilma, may mga tiniun sa aton kabuhi nga mas nagaingat sang sa iban. Kag kun kisa-ara sa kapaslawan. Pero ina, magabilin nga inspirasyon para sa tanan, para sa aton tanan. Subong nga hapon, ginakalipay ko nga imutingog ako nabatian. Ako si R.R. Hinio, nagalin sa Himamaylan, Binalbagan. Kag ari na nagatiner sa barangay Alangilan. Aba doon nagabinalaybay ka ba? Nagagalantaw kaguro sang manok nga pula ko na aga sa umbra. Ay agaw ba gapamati na? Okay, may chimpo bas ma-open ko ginma siguro. No? Tita Will, mamayong hapon sa liwat sa adlaw sang Biyernes. Mapaang nga programa. Wow, Alex Montesa. Hi and hello. Thank you. Good mayong hapon sa inyo. Araman si Johnny Caballero kag si Inday Virgie Alpinda. Hi, Action, Tita We. Good afternoon. Monitor from Saline Homes. Please, Tita We, tamyaw ko Elisa Peronilla. Elisa Peronilla Yap sa iya birthday, Kid Subong. Deri sa Saline Homes. Salamat, Tita We, ha. Keep safe and God bless you always. Salamat gid sa inyo tanan. Hello, Inday Wilma from Nelson Jusera, kag Inday Cory Vidaha. Mayong hapon watching from Kuwait.
Yes, good morning from the Philippines para dira sa imo. Salamat, Gid. Abaw. Okay. Balikan ko lang na karon ang inyo man mga greetings. Ara pa dali lang, Gid. Inday Lao, good afternoon. Hello Nanawe. Love Tuto and Inday. Thank you, Gid. Salamat sa inyo. Love man na kamo ni Nanay We. Magandang hapon, Action Wilma, Tito Wams Monitor from KSA. More power to you and God bless. From Lito Sicondes. Action Radio, watching from Jeddah, Saudi Arabia, from Romel Quintanilla Velasco, kagay Franklin Tilohio. Good afternoon, Action Web. Monitor lang ko. Okay. Relax lang kamo dira, kabalikan lang kamo karon ni Tito Wilma, ha? Okay, Alas 58, Action Radio Philippine Standard Time.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton basahon sa sininga hapon, ang mensahe nga ginapadala sang isa man naton ka tagpalamati sa aton personal iyang Facebook account. Kag ini siya ang nagapatawag kay Andrea May. Ang mensahe ni Andrea May nagasiling, Dear Tita Wilma, tawga lang ako kay Andrea May. Natungod ni tita ang akon message sa akon ex-boyfriend. Abi ko anay wala na ako sang nabatsyagan sa iya. Gani ginbaton ko nga wala na kami. Kagin promise ko man sa akon self nga hindi anay ako ma-in love. Gusto ko anay nga malipatan ang tanan kag maka-move on. Sobra kasakit ang ako na agyan tungod sa amon breakup nga duwa. Akoon ko Tita Wilma. Ako ang may sala. Kun nga natabo ini sa amon. Damo na nga beses nga ginbaliwala ko ang iya mga plano para kuntani sa amon nga duha. Tita Wilma, ako ang may problema. Nagpadala-dala ako sa mga advices sa mga barkada ko nga basi bayaan lang ako sang boyfriend ko kung makakita siya sang iban. Tungod sina, Tita Wilma, nagduda ako kag inagid ang nangibabaw sa akon sang sa love ko sa iya. Ginuna ko ang insecurities ko sang sa ang batunon nga may nagapalangga sa akon. Tuod man, may ara man nga nagapangaluyag sa akon, pero dead malang ako tawe. Do pareho bala nga nagapanumbalik sa gihapon ang mga nabatsyagan ko sa akon ex-boyfriend. Gusto ko tani nga makig-reconcile sa iya, pero doubt man ko nga hindi niya ako liwat pagbatunon pa. Abi ko anay okay lang nga wala na kami. Pero wala gihapon na dula ang kasakit sa akon balatyagon. Hambal gani nila sa akon ta, pabayaan ko lang kuno. Pero kung ako na lang isa, ginapangita ko siya. Ang iya pagka-thoughtful kag ang iya pagka-caring sa akon. Hindi ko kabalo, Tita Wilma, kung bala mabalik ko pa ang tanan. Subong nga wala na siya sa life ko. Ina lang ang akon message sa imo tawe, mamati lang ko di Andrea May, baw nga mga anak mo ho, gugma sa gihapon. Anyway, kay Andrea May, una-una sa tanan, maayong hapon sa imo, kag madamo gid nga salamat sa imo pagpadala sang isa na naman katinipik sang imo
kabuhi. Isa kabahin sang imo kabuhi nga gin paambit diri sa amon sa This Is My Life. Una-una, pasalamat si Tita Wilma. Salamat. Pagkatapos, ano pagid gani ay nga mga anak ka mo. Ikaw man ang hindi nakita ni Tita Wilma bala Andrea. Naako mo man nga sala mo. No? Naako mo nga sala mo. Kung nasakitan ikaw, siguro mas siya nga nasakitan. Kaya ti makita naton nga sa nabasi naton sa imo sa kaundan sang imo sinis mensahe sa kay Tita We nga seryoso siya sa inyo sinerelasyon. Kag ikaw nagaako nga ikaw ang may diferensya, kag imo sala ang tanan. So kung ginaako mo ina, try mo, no? Kay gusto mo makig-reconcile sa iya, total na sakitan ka na gidman, try mo. Nga hindi nga i-try mo nga magbalik sa iya, no? Hindi man diretso nga mabalik ka sa iya, ngita ka anay paagi kung paano ka mo makaistoryahan nga duha. Kay basi pa man lang, pwede ka mo nga mangin abyan sa liwat. Amat-amat, kag kung pwede malang kag may tsansa, nga hindi, kung ba hambalan ninyo sa ulihi ang mga bagay-bagay, nga pwede pa ninyo balikan, kag ipatch up ato mga problema nga inyo na encounter nga among ginhalinan sang inyo man pag-break up, di ba? Ha? Andrea May, kung kinahanglan nga ikaw ang magpaubos, ikaw ang magpaumod, himuon mo, akuon mo ang imo kakulangan. Nga, kay ikaw mismo sa kaugalingon mo nag-admiter, sina, nga ikaw ang may diferensya. So, kung nabalaan mo nga sala mo, akuon mo, di ba? Ikaw ang magpaubos. Wala sang malain kag wala sang madula dira sa imo. Mas ina nga ma-appreciate sang imo ex-boyfriend kung himuon mo ina. Kay ina, isa ka pala tandaan nga kabalo ka mag-ako sang imo kasalanan nga nahimo, kag gin-ako mo ang imo sala, kag nagapangayo ikaw sang pasaylong. Kinahanglan mo lang nga mag-effort siguro more, di ba? Mag-effort more, kinahanglan pagid, no? Magabudlay kagid yaman ang naguba na kuno kabudlay liwat tukuron mo or kabudlay liwat ipasad kag kung paano pagid pabakuron. Pero kung ikaw sincero man sa pag-say sorry sa iya, kag pag ako sang tanan, tingwaan mo para nga mawin mo liwat ang iya heart and trust, di ba? Mo na importante. Ha? Ina kung love mo gid siya. Basta kung ang imo pagpangayo sang kapatawaran kag pasaylo abi, sincero, na ina pala tandaan niya nga matudtuon nga love ang nabatyagan mo sa iya. Kay nga matudtuon nga gugma, nakahanda magsakripisyo, nakahanda magpatawad, kag nakahanda man magpangayo sang kapatawaran sa tao nga iya nahimuan sala. Na? Pero antes, syempre, preparar mo man ang kaugalingon mo kung ano dapat mo himuon, di ba? Preparar mo. Kag bisan sa sinaiya nga bagay about love, kinahanglan, ano gani, Tita Wilma, kinahanglan ngayo ka man guidance, up there. Kay kitandaan mo lang we all made out of love. So, tungod man sang iya gugma sa aton, kag tungod man sang imo gugma sa imo ex. Wala sang imposible. Wala daya sang imposible. Pwedeng-pwede ginaiya. Pwede mo inaiya nga mahimo. Ina, kung makaya sang powers mo. Siyempre, Tito Wilma, himo, wala sang malain dira. Tandaan mo lang, ha? Kung love ka pa sang ex mo, batunon niya ang pag-say sorry mo sa iya. Pero kung nasakit mo ng balatyagon mo, kag daw nadutlan gid ang alibutod sa iya balatyagon, kag hindi niya mabaton ang imo pagpangayo sang kapatawaran, ti wala ka na da mahimo. Kung napakita mo na, ginapamilit mo ng kaugalingon mo, kag daw hindi niya mabaton, ti hindi na pag hindi pagisulsol ang kaugalingon, kay kabudlay nga ipamilit naton ang bagay o ipamilit naton ang kaugalingon naton sa isa ka tawo nga nagapangindi na sa aton. Kay sa ulihi kita gid ang maghinulsol, ha? Kinahanglan kid
paminsaron mo sang maayo ang imo dapat nga himuon. Okay? Sa imo, Inday, Inday, Andrea May, Andrea May. Salamat gid sa pagpakigbahin mo man na sa imo love life. Diri iya sa This Is My Life. Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid. Bukaron ko balaanay ang aton sa ni text hotline tagaan ko ni Slanay Consuelo. Ay titawe mayong hapon lang da sa imo kag sa tanan nga mga listeners sa Action Radio Bacolod, labi na gid diri sa lugar namon diri sa Sitio Bugalo, Barangay Santol. Maayong hapon halin kay K 5773. Ang hambal naman ni 6988 good PM tawe advance happy birthday lang da kay Ronalyn Perocho sa November 23 sang Barangay Road, Mabini, Sitius Suol. May Sitius Suol sa Pulupandan. Sa Sitius Suol. Greetings coming from Arla Obero sang Lalagsan, La Castillana. Okay, salamat gid 6988 kag Hi, tama yung hapon tamyaw kulang pinalangga ko nga boyfriend si Junior or JR sang La Carlota from Christine May entrata sang Gimaras 3236. Salamat gid. Tikita mo lang na masiling sila ba tawe. Salamat gid kay na basahan mo ba ang amon sini mensahe. Oo, basta mataymingan kag may tiyempo, wala gina problema. Balikan ko lang na ako nga ton sini nga text hotline, di ba? Relax lang kamo. Ay sa mga kauturan tagali nga nagakinanglan dira sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Ara lang ha. Ara lang sa likod sang Bacolod Base Center, no? Ara dira sa Ferrero Street ang Johnny Dossi Flower Stand or Johnny and Christine Flower Stand. Pangitaan nyo lang da si May Maker si Tintin. Pwede man ka mo magka-text kung magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kung gusto ninyo i-arrange na ng flowers, ano gusto ninyong arrangement para sa anong okasyon? Okay, Tita Wilma. Alas 2:10, Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, hi lang dra kay Jinken Emperado Indico. No, Jinken Emperado Indico. Good afternoon, Tita Wilma. Maria Teresa Hofelenia, good afternoon, Tita We. Greet ko da ang anak ko si Rostom. And the Jean Officer, hi. Salamat gid sa imo kag mayong hapon. Ay ramang gawpod kay Tita Wilma karon nga hapon si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Thank you gid ma'am. Kag patamyaw da Tita Wilma, Familia Celos sang Barangay Nabulaw, si Palasati, kag sa Familia Ramirez sa Tihada or Kahada sang Barangay Granada, Alangilan. Madamo gid nga salamat sa imo. Salamat gid sa imo. We love you so much. Good luck to Action Radio family. Tita We, sila nga. Tawe, nakaluto ko na bulak sang kalabasa himo ko tortang may egg. Sarap sa niya. Sarap dito we. Good PM liwat. Abita na tanawon ko na bikaron. Cherby Niabon, good afternoon Tito Wilma. Pakita miyaw family Villos. Kag family Binyabon dire sa Barangay Kaduhaan Kada City. Watching from Marilao. Check the Marilao, Bulacan. Yes. The Ger Binyabon. Noel Valdez Toledo.
Action Wilma, watching lang kami diri sa Barangay Kabug. Salamat gid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay? Kag Romel Quintanilla, salamat man. Miss Heaven. Mayong hapon sa imo. R.R. Montuarihinio, siling niya. Salamat, Tita We, sa kahigayunan nga mabasa ang akon panglubaybayan. Anong panglubaybay, guro ang panglubaybayan ng imo ya R.R. man. Okay lang na. Happy na ko nagyapon, bisan pa ano pa. Na? Ma'am Elizabeth, stay safe always. Take care. God bless you and keep you. Likewise, Ma'am. Maraming salamat sa iyo. Practice na sa nga dante nagalungo. Ano naman na yung kadrama ng imo tawe? Apple Himenea. Tama po. Okay. Mati lang kami di sa kanlaon si Ditawi. Halini na kay Inday Jean Marie. Yes, tama lang na. Romel, napagay si Romel sa piya ko. Romel Quintanilla Velasco. Hello, Action Radio, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you, kid. Okay. Balikan ko naman kamo karon dugay-dugay. Natin na Action Radio, Philippine Standard Time. Kantuan na itong Tita Wilma ang mapaambit na naman natin sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati karon iya nga hapon as mentioned ni Tita We. Kaina sa inyo, ano gani? Kalabasa? Hindi, bulak sang kalabasa, Tita Wilma. Ano naman na yung bulak sang kalabasa, Tawe? Kaina doon na-intriga ko pagbasa, pero na doon pagkasiplat ko gali. Pero na dumduman ko doon nakatilaw kung isang una mo pa mo ko na balangaging luto. Pero abi ninyo nami siya sa pilaman ka mga ginabatsyag sa lawas. Ano ina, Tita Wilma? Ang bulak sang kalabasa. Magluwas iya sa bunga sang kalabasa nga ginautan naton. Ginadulsi naton o kung ano pa nang ginahimo naton sa bunga sang kalabasa. Pero actually, madamo iya sang nakatalupangod sini. Ilabi na sa bahin sang literature. Aba, ari ka naman. Sa bahin sang literature, yes, Tita We, nga gingamit nila
ang ila sini imagination, no? Na tungod sa mga flowers. Do pareho bala nga mga manami nga mga tinaga ang ila ginaangot sa mga bulak digid man tuod gid man na, di ba? Permi masiling love life ang theme sang mga authors sa arts, di ba? Masami nga ginapakita nila nga ang mga flowers or mga bulak kag babayi daw pareho lang. Di ba mga muna sila ginapaanggid nila ang daw babae daw pareho lang isang bulak halimbawa na halimbawa ini mga tinaga nga a flower on the wall na abe inayapatungod na sa babae nga ang babae ginahimo lang dekorasyon sa dingding pumubot niya sing tapik nyo lang kami sa dingding pamukha na bla ha and then masiling pang dekorasyon lang suno ang pagkumpara nila ba sa flower na a flower on the wall ang isa ka babae na pang dekorasyon lang oo manami romantic kag amo naman sa mapaminsaranda yun ninyo kag pero abi ninyo may madalo man ina nga kahulugan nga kun usisaon gid amo ni ay tungod ang babae pang dekorasyon gid lang masiling nga with beauty may ara pag naghambal na with beauty but maybe without brain kabati man ko sina nga mga tinaga gwapa siya pero wala man utok na di ba may mga mo sina may ara man, ay oo, daw wala, matarong ang babae magdesisyon, tungod suno sa ila, ang papel ang gid sa babae, iya dapat tungdan, amo ang iya pagpakigrelasyon. Ha? Ang iya sini, dapat lang gid, ang iya sini dapat tungdan o ang iya sini responsibilidad sa pagpakigrelasyon, amo ang ginatawag na bilang for decorative purpose only, o kung pang display gid lamang. Mag-amo na iya, may react kami na mga kababaihan. Na, amo man ina ang hidden meaning sign, a flower on the table. Isa ka matahom, no? Isa ka matahom nga babae, pero wala sign, dako nga responsibilidad o kung isa ka importante nga responsibilidad sa iya love life, kundi ang mangin dekorasyon, gid lamang. Respeto man sa mga babae. Pero sa kalibutan naman sang mga medicinal plants na aray, may isa ka bulak nga masiling nato niya wala lang ginagamit nga pang dekorasyon. Tungod ini ang maikasarang nga bulngon ang pila ka mga ginabatsyag. Kag inaamo ang bulak sang kalabasa. Amo mo lang naglinginding tawa, di ba? Na? Ay ho. Kung ang inyo panulukan hindi klaro, buron ang inyo sinipanulok, kaon ka lang. Suno sa mga pagtuon sini mga experts, kaon ka lang bulak sang kalabasa. Tungod, suno mismo sa mga doktor, ini ang nagapasanag sang mga mata. Tuon na hindi, kaon ka kung kalabasa ka, sanag mo mata. Ang bulak sang kalabasa, rich in vitamin A. Kag kon very weak man ang imo immune system, kag ba masiling hina ang imo immune system, how dali katapikan sang kun ano nga masakit, how daw feeling mo kulang ka sa kusog kag daw wala ka sang kapagsik, siling lang kaon ka lang balabulak sang kalabasa kag abi ninyo ina ginugyunan kag ginasuportahan sang medical science nga ang bulak sang kalabasa nagapabaskog sang immune system. Kag inaman tungod sa vitamin A nga ginaangkon sang mga bulak sang kalabasa. Masiling nila nga nagakahilo ka, permi ka lang hindi mapahamtang, kag daw hindi mabakod ang paghulag mo. Siling naman sang isa, bulak sang kalabasa ang katapat sinang pagkahilo mo. Tungod nga rich in minerals kag iron. Rich in mineral nga iron. Kaya nga iron minerals na samon, di ba? Kag ara naman sa ito naman mga katulanan, sa mga katulanan naton, ang siling bala may rayuma ka, nagasakit bala o kung nagapalamanog ang imo nga kasukasuhan. Kasukasuhan is joints mo. Damo tay kasukasuhan halin sa mga tudlo tadi sa kamot pagkato sa mga tudlo sang tiil damo tay joint sa bilog nga lawas ano balang nabatyagan mo dira nagapalanakit bala ina
nagapalaman. Ulo ko nagapalang hubag-hubag. May rayuma ikaw. Abi mo, ang bulak sang kalabasa sa batdera. Oy, mga rayumahon, abi, try nyo ina. May damo man sa mga manami kang may taong mga benepisyo nga makuha na sa pagkaon sang bulak sang kalabasa. Kag suno man sa mga latest nga mga pagtuon o latest research, ini man ang may dako nga potensyal bilang medicinal plant against cancer. Try ta. Galing ka na kabudlay, mangita sa bulak sang kalabasa mo, no? Budlay, mangita bulak sang kalabasa. Subong tig kalabasa, kung sa bagay. Kung sa Salvador Benedicto, damo da kalabasa mo, di ba tawe? Yes, damo da kalabasa sa Don Salvador Benedicto. But silingon damo dira bulak sang kalabasa. Pero way ko sa may nakita nga ginabaligya nga bulak sang kalabasa. I don't know sa Libertad kung may ara. Papangita tabi. Dating tips. Nami siya gisahon. Nami siya gisahon. Nami siya butang sa munggo. Butangan munggo. Nami man siya himuon ng ensalada. Abe, kung anong pinakanamit nga menu nga maluto ta sa bulak sang kalabasa. Is mine. Okay na, alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Ariyo kadtuya si Tita Wilma sa mga nagaproblema da kwarta abaw mo Tita Wilma. Pigado git subong pangabuhi tungod sa COVID-19. Among pa ni ang sitwasyon sa mga estudyante ko pagkatapos ako negosyo. Bawo, ang tiyanggi ko doon na po. Ari ay kung commercials. Sample. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang Sa aton pagpangalagad sa This Is My Life sa sininga hapon. Antes kita magbasa sa aton sa mga zodiac sign para sa inyong horoscope. Happy birthday anay sa aton mga kauturan nga nagasaulog sang ila ka adlawan karon nga adlaw. November 20. Happy birthday sa inyo sa aton sa mga celebrator, especially sa akong sister-in-law. Anon? Kay Sister Jornally Leaper, happy birthday sa imo Inday Nali, no? Kabay pa, mayo lang lawas. Kaya safe and more blessings to you. Kag sa mga mag-asawaman nga nagasaulog sa ila sini wedding anniversary, happy wedding anniversary and God bless. Kadto na kita sa aton horoscope sa karon nga adlaw Biyernes. Nobyembre 20 tuig 2020. Unahon naton ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ini mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Abaw ang nagatulod gid sa imo among nabatyagan mo pa. Ako na nung nabatyagan mo nang nagatulod sa imo nga mangin malipayon ikaw karon nga adlaw. Pero abi mo bala Scorpio mga daw may ara kagid bala nga daw wala gina-expectar nga matabo karon nga adlaw. Nga labi pagid nga magapaayo kang magapahalipay sa imo. Isa lang sunod sa imo horoscope, tutukan mo ang imo mga prioridad sa kabuhi. Padayuna ang imo pagpaninguha para nga makita mo ang resulta. Mga maswerte mo naman nga mga numero 26, 50, 12, 33, 21, kag 42. Electric blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius, amoy ni mga natawo, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, kung nakita mo ang epekto sang tanan nga pagtinguha mo, mas nga init ang imo handom, nga mahatagan katumanan ang tanan nga ina. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 18, 31, 15, 22, kag 34. Satin white is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn, amo ini mga natawo Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, malipayon ang imo bilog nga adlaw tungod tanan iya nga tawo nga nakapalibot sa imo. Nagapabatya gid sang ila concern sa imo. So happy ka, na? Kag mangin satisfied man ikaw sa resulta sang imo mga ginasakuan dira nga mga bagay, ano bala ina? Na importante, happy ka. Maswerte mo naman nga mga numero 22, 21, 36, 35, kag 41. Sapphire blue is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, amoy ining mga nataw Enero 20, tubto Pebrero 18, pwede ka nami iyasang imo adlaw, karon nga adlaw Aquarius, feeling mo, no? Nami gidyang adlaw mo. So, i-enjoy mo lang life mo, kag magasigi-sige ang pag-abot sang grasya para sa imo, kag sa mga palangga mo man sa kabuhi. Mga maswerte mo nga mga numero 4, 10, 36, 31, 35, kag 12. Citrine yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces, amo ini mga natawo, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Padayon nga
Padayunon mo ang imo pagpaninguha nga madula. Ay, kinanglan tinguhaan mo gid Pisces. Padayunon mo ang imo pagpaninguha nga madula ang mga pagpangduha-duha sa imo sang imo partner in life. Hindi mo gid pag-uyangan ang oras sa pagbinais-bais dira. Di mo pag-uyangan, abi maninguha kasan kung anong makapaayo para sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 9, 22, 43, 15, 18, kag 35. Fire red is your lucky color. Gatalang panulo. Okay, Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, Tubtub, Abril, Jasi 9. Abi mo, ang tao nga nasugata mo. Nakapayuhom sa imo. Ha? Kay nga, amo ina siyang tao nga wala mulang natalupangdan nga nagalingaw sa imo tungod sang kalawiguna sang inyo pag-istoryahanay. Gali kay dugay mo na iya nga abyan nga sa malawig nga tion wala kamo makakitaay. Okay, tibulong kahidlaw malawig nga istorya. Maswati mo nga mga numero 5, 14, 21, 28, 34, kag 40. Dollar green is your lucky color. So, nabatiyan nato ng unang abay sa ngayon man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope. Siyempre, ang aton anay mga kauturan dira nga nagapangita sang mas mabaskog, mas ginpabaskog para epektibo nga klase sang food. Hi, Maria Luz Grijaldo Macunat. Hi, Tuwe. Good afternoon. Please greet my cousin Silvestre Grijaldo. Happy birthday today. Oh, wala na to nag-greet gali kay ina na. Well, anyway, happy birthday sa imo Silvestre Grijaldo. Nining mo pra sobre Vega, good afternoon. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Jinkin Eperado Indico, good afternoon. Greet ko lang gali Tita We, Ramil Indico, Imelda Imperado Indico, Buyet Indico Kaloy, and Nunoy Indico. Subuman si Dudong kag Charity Tukoy, kag si Charers Indico, mga Indico na tanan. Salamat gid Tita Wilma. Okay, okay. Happy Christmas din sa iyo. Aba, ho, salamat gid. Kag please greet 71st birthday kay Nanay Lorna Traiso, no? Happy 71st birthday kay Nanay Lorna Traiso. Halin kay Inday Rona Rigida Trava. Aba. Brian Lois Tamay Villanueva. Mayong hapon kay Jennifer Olier kag kay Thea Elinon. Oy, salamat gid kag mayong hapon. Ara naman ang money trading da nga nagasulod sa ato, no? Kuha naman ng ilaya tuyo deryo. Siling din nila. Christmas is just around the corner. It's a few weeks to the New Year. Ba mga kung plano nyo kuno iya magbakasyon, ay ho, hindi ka muna magpatulin-tulin, ha? Okay. Salvi Gatilugo, good afternoon sa imo. Salamat gid. Kay Saijan Von, hello, siling ni Saijan. Inday Lani Heromiano, good afternoon, Tita We. Live kami di sa Barangay Hibuan, Tapas Kapis. Thanks, gid. Siling ni Novi Valencia Subaldo, keep safe Tita We. Thank you sa pagbasa sa akong greetings.
okay, wala gina problema. Basta may time kita, mabasahan gina ni titawe. Pero may ardi nga, wow, nagasakit gina nga buot. Ara na, in the Christian sa par. Greet ka na ni Tita Wilma, na? Good afternoon, Tita We. Mati lang ko si Arnold Ardosa sa Aka Tributo mo. Si Arnold Ardosa ni Gali Aka Tributong. Okay. Brian Luis Tamayo, yes, Dana ina. Salamat gid sa inyo. Kag Jinken, yes, salamat man sa imo. Kag kay Chari Cuevas Medes, kag kay Lito si Condes. Si Sir, kag kay Alalia Dana Villano Villarito. Salamat man kay Michael Fernando. Kay Inday Rufi Libran, thank you gid kay Johnny Caballero, kag kay Jorilyn Lamasan Buyayot. Salamat kay Karen Guzman. Weng Zerano, salamat gid sa inyo. Okay, tawe. naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Taurus na kita. Ang mga Taurus, amo ini mga nataw Abril 20 tubto Mayo 20. Taurus, suno sa imo horoscope, kontento ikaw sa epekto sa imo proyekto sa karon nga adlaw. Gani umpisahan mo ang bag-o na naman nga project nga makahatag sa imo excitement tungod mangin colorful na naman ang imo panibag-o nga adventure. Mga masuwati mo nga mga numero 5, 15, 30, 32, 26 kag 42. Ice blue is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini, amoy ni mga natao Mayo 21, tubtubunyo 21. Nagagwapa o nagagwapo ang palangga mo. Kinanglan Gemini, padayunon mo ang inyo matahuman nga relasyon. Ang karon nga adlaw, pabor sa inyo para sa gusto mo man nga himuon. Mga maswerte mo nga mga numero
11, 21, 23, 35, kag 43. Pearl white is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, amoy ning na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Abi mo bala Cancer, suno sa imo horoscope, feel mo, ano ba tiyagan mo ya, nga ang mga tao nga nahisa sa imo, nagadugang ang ilagid siya kahisa sa imo. Kaya nga, ginasunod nila ang imo mga style sa imo kaugalingon, pati na sa imo career, kung paano ikaw nangin successful. Kinahanglan lang ya Cancer para sa imo, kinahanglan padayunon mo ang imo pagka-humble. Okay? Maswerte mo nga mga numero 16, 32, 23, 31, 50, kag 45. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo, mo ini mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Aha. Suno sa imo horoscope, ang problema sa imo bala Leo, nangin addict ka. No? Nangin addict ka sa mga drama. Drama or Korean drama. Aba, unta taina suno sa imo horoscope. Kinanglan mag-upod ka sa mga malipayon nga mga tao. I-expose mo ang kaugalingon mo pero maghalong lang ikaw. May maswati mo naman nga mga numero 8, 15, 21, 24, 32, 36, kag 40. Electric blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, ang mga natawag Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Magpangamuyo ka para mauntat ng pabalik-balik mo or pabalik-balik nga problema sa imo na kinapangimulyoan mo na kag maabot lang yung husto nga solusyon kung handa ng kaugalingon mo nga batunon mo ina. Maswerte mo naman nga mga numero 5, 10, 13, 8, 25, kag 15. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ang pagpangamuyo Libra, amoy na makahatag sa solusyon sa imo nga iga ka surprise mo gyud. Kag dapat i-enjoy mo ang tag sa kahitabo sa imo kabuhi. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 31, 12, 22, 45, kag 15. Ruby red is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para naman sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 20, tuig 2020. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. At si Inday Yolanda Delicano, good PM action wilan taw lang ko di he. Okay, kag-ara man ikaw po sa iton si Alex Montes, sa kag Alex Fuentes, thank you man. Kag ang aton sa ni OTTG, ang aton mga taxi drivers, dira mayong hapon lang, salamat gid sa inyo. At kay Tuto Ederica Ford, kag kay Lactao Jose. Yes, kung madumduman ni Tita Wilma. Yes, padayon man si Tita Wilma, kag sa sinianay galing nga bahin, Tita We. Mga bay kita sa iton, mga palangga nga mga tagpalamati, sa pagupod sa iton, sa pagpangamuyo, sang Orasyo Emperata, batok sa COVID-19.
Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa sining nga bahin, tiunas ang pagpaalam ni Tito Wilma. Madamo gid nga salamat sa inyong pagupod sa akon sa sining nga hapon sa palatuntunan This Is My Life. Salamat, dira. Mayong hapon kay the Jujian Kilantang Hipigon. Hello, Tita. Father Jesmar Vito Manalto. Father Jesmar, good afternoon. Thank you so much. Okay, kay Martin Aliling, salamat. Salamat kit sa inyo mga palangganeton nga tagpalamati sa pagupod kay Tito Wilma karon nga hapon. Pero antes man ang aton Bible verse for today, halin sa 2 Corinthians chapter 3 or chapter 10 verse 3. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. I can't say goodbye. Salamat gid. Tubtob naman ni what was standby sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!